Hello. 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 Ining Hello. adlaw, gintuga mo, hindi ako magreklamo. Kaysa imo, paglaom ko, sa kalipay mo, gadayaw ako. 1 minute na lang? Sige, go. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Maayong aga gid sa tanan. Ilabinigid sa mga anak sa Dios nga ari diri subong sa grounds naton sa His Life Ministries grounds. Welcome, welcome gid sa aton His Life Ministries Ilonggo service 10 a.m. Hiligaynon. No, gina-welcome gid kamo namon, ginaabi-abi gid kamo namon sa sining nga aga. Ari naman kita ika take two. Pero di ba, 9:50 pa lang, di ba? Oo, Nagka-lockdown man siya. di ba? 9:50 nga alam ako gani. Ah, sige.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maayong aga gid sa tanan, no? Labi na gid sa nagalantaw sa aton sa Facebook Live, sa aton channel sa YouTube, sa His Life Ministries YouTube channel, and also sa DYBS Voice of Salvation nga nagapamati gid sa aton nga service. Sinig nga aga ginaabi-abi ko gid kamo. Ako si Pastor Winston. Kag gina-welcome ko gid ang tanan nga diri subong sa Santa Clara grounds sa aton national office. Welcome gid kamo. Kag sining aga ma-start na kita worship kag i-prepare naton kaugalingon sa pagsimba sa Ginoo. So, welcome to His Life Ministries 10 a.m. Ilonggo service diri sa Santa Clara grounds. Mga di kita pwede ta katindog tanan. Hallelujah. Magduko lang kita kag magpiyong. Amon pinalangga nga amay sa langit, Ginoo, kadto kami sa imo atubangan subong aga. Puno sang pagsalig, puno sang pagtuo, puno sang paghigugma sa imo, Ginoo. Kay ikaw ang labing mataas kag labing dako nga Dios kag Ginoo namon sa amon kabuhi. Ginoo pa ka mauya ang ari, pa ka maahayuha ang naari diri subong nga nagapanimbahon sa imo. Tagai sila sang nagakaigo nga kusog sa pagpangabuhi sa matag adlaw, Ginoo. Nagsalamat sa pagdala sa ila diri subong sa sining nga aga. Lord, ginaabrihan namon na among tagipusoon kag una-una sa imo mensahe, sa imo pulong nga ipaghambal mo sinisamon subong nga aga. And Lord God, subong pa lang nagapasalamat kami kaysa sining nga season, sining nga tiempo sang pagpasalamat. Ikaw lang gid ang labing matarong nga magabaton sini. So Lord, we give you back all glory, honor, and praise. Sa ngalan sa amon Ginoong Jesucristo. Amen. Sige, panimbahon kita. Amen. Mayong aga sa tanan. Mayong hambalatupad mo, mayong aga, utod. You are blessed. Hambalasa, you are blessed. Kabalo ka mo ba lang, you are blessed? Kapati man ka mo? Tungod sa ginhimo sang aton Ginoong Jesucristo. Gigaan niya kita sang bag-o nga kabuhi. Bag-o nga kabuhi. Amen? Hindi na ta prisoner sang aton nga past, kundi may bag-o ta nga kabuhi. Kagini nga kabuhi, puno sang paglaom. Kay tungod favored kita. Amen? Blessed kita katama kay tungod ginahigugma kita sang aton Ginoo. Kag subong adlaw, adlaw ini sa pagdayaw, adlaw sa pagpasalamat, okay? Gina-request ko tanan sa pagtindog. Magapalakpak kita. Hallelujah. Ining adlaw gintuga mo, hindi ako magreklamo. Kaysa imo, paglaong ko, sa kalipay mo, gadayaw ako. Magpasalamat ako sa mga ginpambuhat mo, sa gugma mo. Ako gakalipay, magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo. Ako gakalipay. Gakalipay kami, Ginoo, sa imo gugma sa amon nga wala katupong, wala galuban. Ining adlaw, gintuga mo, hindi ako magreklamo. Kaysa imo, paglaom ko, sa kalipay mo, gadayaw ako. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo. Ako gakalipay, magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo. Ako gakalipay. Magkalipay kita, hallelujah!
Sang natumba ko, gimbuligan mo, gingaan ko so, gipatindog mo. Kag sa subong, ari ako, nagadumdum sa katuto mo. Magkapasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo. Ako kakalipay, magkapasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo. Ako kakalipay. Hallelujah! Hallelujah! Katawang taliwan. Ining adlaw, gintuga mo, hindi ako magreklamo. Kaysa imong paglaom ko, sa kalipay mo, gadayaw ako. Magkapasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo. Ako kakalipay, magkapasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo. Ako kakalipay. Sang natumba ko, gimbuligan mo, gingaan ko so, ginpatindog mo. Kag sa subong, ari ako, nagadumdum sa katuto mo. Magpasalamat kita. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo. Ako kakalipay, magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo. Ako kakalipay. Salamat Ginoo, gakalipay kami sa imo gugma. Gakalipay kami kung paano kamo kami ginatapnap. Hallelujah. Kung paano mo kami ginaproteksyonan. Hallelujah. Palakpakan tang Ginoo, be. Hallelujah. Tungod nga rin na kita sa pasensya sa aton Ginoo, ang iya kaayo nagasunod sa aton. Gapati man kamo, ginhatag na sang Ginoo ang pinaka-importante sa iya. His all, the Lord Jesus, para matubos kita sa kamatayon. Sabi, no? As we sing this song, let's embrace this. Kay tuod ini. We were nobodies. Pero nakita kita sang Ginoo. Ginkuha niya kita kagin palangga. Miski ano kahiko sa aton, miski ano sa aton nga makasasala, ginkuha kita sang Ginoo. Kag iya pagpalangga sa aton wala sa kondisyon. Amen. Wala nagabase sa aton pwede mahimo kag hindi pwede mahimo. So just gapang invite ang Ginoo. Just come in His presence. Kantahon tayo ini. Ikaw ako'y manluluwas kag kinahanglan. Manog ayo tagatata, hari ka sang tanan, ginasimba ka o Diyos sa kaitaasan. Mapalaro na ako, hallelujah, tungod sa krus kag dugo nga ginalay mo, bulahan
kabuhi ko, makasarang na ako, kay ginhimo mo na ang tanan. Totoo din eh. Hallelujah. Kantaon taliban. Ikaw akon manluluwas, kakinahanglan. Hambala siya. Manug ayo. Hallelujah. Tagatata, hari ka sang tanan, ginasimba ka o Diyos, sa kaitaasan. Mapalaro na ako, tungod sa krus kadugo nga ginalay mo, bulahan Hallelujah. Bulahan ka utod. ko, Magpati ka. makasarang na ako, kay ginhimo mo na ang tanan. Bulahan ikaw. Favored. Ang kaayos ang Ginoo nagasunod sa imo. Napatawad ka na niya sa tanan nga mga guilt. Tanan sarang mahimo sang aton nga Dios, wala sang mabudlay sa iya. Tanan sarang mahimo sang aton nga Dios, gatuo, gatuo ako. Tanan sarang mahimo. Tanan sarang mahimo sang aton nga Dios, wala sang mabulay sa iya. Tanan sarang mahimo sang aton nga Dios, gatuo, gatuo ako. Tanan sarang mahimo. Tanan sarang mahimo sang aton nga Dios, wala sang mabudlay sa iya. Tanan sarang mahimo sang aton nga Dios, gatuo, gatuo ako. Mapalaro na ako, tungod sa krus kag dugo nga ginalay mo, bulahan kabuhi ko, makasarang na ako, kay ginhimo mo na, mapalaro na ako. Tungod sa krus kag dugo nga ginalay mo, bulahan kabuhi ko, makasarang na ako, kay ginhimo mo na ang tanan. Palakpakan tayo Diyos. Hallelujah. Grabe. Hallelujah. Ginoo ko, kaluoy mo wala nagkapago, adlaw-adlaw akong ginakaptan, sugod sa akong pagbugtaw, tubtob sa pagtulog, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Sa kabuhi ko ikaw matuto, sa kabuhi ko ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ang Diyos.
ang tingog mo. Nagahatag sang kalayo sa kadulong, ikaw ang dalangpan ko, ikaw ang may sa akon, ikaw ang abyan ko, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Hallelujah. Sa kabuhi ko ikaw matuto, sa kabuhi ko ikaw ang maayo, ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Ang kaayo yan nagasunod sa imo. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kabuhi ko, ginatugyan ko, sampu ko sa imo. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kaayo mo. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kabuhi ko, ginatugyan ko, sampu ko sa imo. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Sa kabuhi ko, ikaw matuto. Sa kabuhi ko, ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa iyo, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Himayaon ko. Himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Hallelujah. Palakpakan ta aton Diyos. Maayo siya. Gamhanan mapinalanggaon kaglabaw sa tanan. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Salamat kay Ginoo sa imong presensya sa sininga dugoog. Lord, ginaalay namon tanan sa imo sininga aga. Salamat gid. In Jesus name, amen. Magpungko ta. May impresyon bala sa ako ng Ginoo. Sister Hannah, pwedeng kabataan, pwede istubangan, pangadian ko sila. O, tanan nga kabataan, dali ka mo di. Mga di ta sa aton Ginoo. Dili lang sa tubangan. Wow, kanami sa kabataan. Hindi gid ari pa ho. Hallelujah, hallelujah. Sige, tindog mga kabataan, tindog. Oo. Tindog ang kabataan. Ibayaw to aton kamot, amon ta na kamot ta ho. Ibayaw ang kamot, amon na kamot. Ibayaw sa Ginoo. Sign of surrender. Kay dedicate ta kamo sa Ginoo. Piyong tanan, piyong mga anak, piyong. Piyong kamo, piyong, pamati lang kamo sa akon nga tingog. Piyong. Amay sa langit, salamat gid sa sining nga mga kabataan nga imo anak. Ginoo pa ka maayuha sila. Ginoo ginadedicate namon ang ila kabuhi sa imo. Sugod sa sining adlaw, Lord, tagai sila sang mga tikang nga gikan lang gid sa imo. Ginoo imo sila mga anak. Lord, i-bless gid sila hasta magdako sila. Patubua sila sa imo pagtuo. And Lord God, pakaamayuha man ang ilang mga ginikanan nga mga bagagiya sa ila, mga guide sa ila. And Lord God, salamat sa ila kabuhi. Lord, blessing ini sila sa amon nga ginhatag nimo. So Lord, this day, we dedicate their lives to you, Lord God. Batuna ang ila kabuhi, Ginoo, sa imo ginharian. Sugod subong. In the name of Jesus we pray, and all your people will say, humble amen tanan mga kaanak. Amen. Salamat lang pakantang Ginoo.
Sige Sige na, kadto na ta dito. Ish, kuha ko lang. Hallelujah. So, good morning once again. Maayong aga, gid liwat, no? Ari naman kita sa aton nga Sunday. This is the 21st, ikan 21 nga adlaw sang Nobyembre 2021. Lapit na lang matapos ang tuig. Kag ining tion, ang aton makapadayon kita sa aton nga ginatawag nga series, pagpasalamat, invest thankfully, no? Pagpasalamat sa Ginoo. Kay tungod nga damo kita sa nabaton sa aton kabuhi. Ever since, no, wala pa nato nakilala ang Ginoo, mas labi na gid sa nakilala nato ng Ginoo. Nga dapat gid kita magpasalamat. Hindi lang isa ka tion, kundi everyday, adlaw-adlaw, sa matag adlaw sang aton kabuhi. Mapasalamat gid kita. Gani, nga sining season, ini nga siglo, ini nga tiempo sang pagpasalamat, no? 5 weeks ni siya actually. Nag-start kita last week, ika-second week subong, and ini ma-culminate, no, sa December 5, wherein ihatag nato ng bugos naton nga ialay sa Ginoo ang aton time, resource, ang aton nga talent and treasure para lang gid sa iya. Kay tungod siya ang aton nga Dios kag aton Ginoo. Kag siya palangga naton. Amen? Amen. Okay, so magasugod kita. Sige. We will continue, mapadayon kita sa Ecclesiastes, no? Basahon ko lang sa Ilonggo, no? In English na dira kay mas dasig ko bi magbuhat sa English. But mas manami ang pag-express sa English, so tutuod lang, frankly speaking, mas maayo ang pag-translate in English compare sa Ilonggo. Although wala ko man ginakuha ng Ilonggo kay ato native dialect ni, pero mas maintindihan naton, mas makakuha kita sang ihibalo kung i-translate, basahon ninyo sa English, at the same time ihambal ko sa Ilonggo. Amen? Sige Ang Ecclesiastes, manugwali ina sa Ilonggo, ang translation. Libro ina siya. Kag amo na ginkuha naton ng aton nga pagtulunan sa sininga series sang November, no? Ang aton nga Thanksgiving. Ginkuha na siya sa kapitulo 11, no? 11. So mabasa ko 1 to 6. 1 to 7. Ibutang ang imo kwarta sa negosyo sa iban nga pungsod, kag sa pila ka adlaw makaganansya ikaw. Ibutang ang imo kwarta sa nagkalain-lain nga pagpalatikangan, kay hindi ka makahibalo kung ano nga malain nga kapalaran ang mag-aabot sa imo sa sini nga kalibutan. Kung ang mga galo madamol na, nagaulan sa duta. Bisan diin lang ang kahoy matumba, didto ini magapabilin. Kung maghulat ka tubtob mag-ayo ang panahon, kag hindi gid mabaskog ang hangin, hindi ka gid makatanom. Kag wala ka gid sing may mapatubas. Ang Dios naghimo sang tanan, kag subong nga hindi ka makahangop kung paano ang pagsugod sang kabuhi sa tiyan. Sang nagabusong nga babayi, hindi ka man makahangop sang ginahimo sang Dios. Magtanom ka sa aga kag sa hapon man kay hindi ka gid makahibalo kun magatubo inising maayo o kun diin sini sa ila ang mas maayo sing tubo. Maayo nga magkasadya sa matahom nga kapawa sang adlaw. Magpasalamat ka sa tagsa ka tuig sang imo pagkabuhi. Bisan daw ano kalawig sang imo pagkabuhi, dumduma nga mas malawig pagid ang kamatayon. Wala kasing palaabuton nga may kapuslanan. Mga utod, ang ini nga libro ginsulat ini sa konteksto, gina-attribute ini sa kay Solomon, no? Anak ni Haring David. Ini ang sa English Ecclesiastes. Ecclesiastes came from the word ecclesias, no? Ecclesia, meaning the called out ones, assembly. Kag ang Ecclesiastes ang tawag because nega-preach, nagawali ang si Solomon sa assembly, mo nga manugwali ang gintawag sa libro niya. Kag at this time, may mga contradiction sa libro nga tungod nga daw wala Dios, no, wala siya gapati sang afterlife.
Kung makakuan ka di, ang kamatayon ko no mas malawig. But then, ini siya ka sa konteksto sang pag intindi sang isa ka wala pa not believer, non-believer pa bala. Liwat. Ang konteksto sa pagsulat sang Ecclesiastes, insulat sa konteksto, sa perspektibo sang isa ka tawo nga non-believer pa, no? Nga gina-usher in, gina-draw in sa presensya kag sa pagkilala sang Dios. Amen. So diri naton ginkuha ang aton nga pagtulon at subong sa Thanksgiving naton season, sa aton nga pagpasalamat sa sini nga tiempo, sini nga tion sa pagpasalamat. Okay? So ginahambal sa aton diri nga ibutang kuno ang aton nga investment, ang aton nga pagpasalamat sa hindi lang isa, hindi lang duwa, tatlo, apat, lima, anom, pito, kundi 8 ka mga investments, no? Ginatawag niya. But sing ganon, nga hindi mo pagbutang sa isa lang ka lugar, kundi damuon mo. Kay wala ikaw kabalo kung sa diin ang mas maayo ang balik, no? And when I'm talking of investment, it's not only money, hindi lang gid kwarta, kundi ang aton man time, ang aton nga ang paano naton gina-manage, gina-spend ang aton nga tiempo, ang aton kabuhi diri sa kalibutan. And then next is ang aton talent, ang mga gift, ang mga regalo, mga talento nga ginhatag sa sang Dios sa aton, no? Mga maayo ka magsulat, maayo ka magkanta, maayo ka digamo, magluto, no? Ina tanan halin na sa Ginoo. Kay wala diri sa kalibutan nga hindi halin sa Ginoo. Tanan gid halin sa iya. Whether you will acknowledge it or not. Tanan, ang even our situation right now is from Him. So magpasalamat kita. Kay damo gid sang aton nga pasalamatan sa Ginoo. Kag gina-cultivate, ginatudlo sa aton, no? Gina-acquire ini mo ang attitude of gratitude. Nga aton nga pabatasan nga magpasalamat bala. Kay kung ang tawo pabayaan mo lang, mabudlay siya magpasalamat. Kag sa subong, no, nga tion. Ilabi gid sa mga kabataan, ara sa gwa, no? Man-notice nyo man, no? Grabe na sila ka-aggressive. Hindi sila makapasalamat. I don't know kung na-notice nyo. Hindi sila thankful. Even naga-disrespect sila sa ilang ginikanan. Pero ang ari diri subong, balaan kita ng ari diri subong. Kay tungod nga pinili kamo sa Dios ng ari diri subong sa pagpamati sa iya. Sa pagbuhat sang isa ka relationship. Mga utod, importante gid ha. Subong nga ari ka diri, i-cultivate gid nga may relasyon ikaw sa aton Dios. Kag wala sang anything nga makautod sina ang relasyon sa imo. Amen? Sige. Okay. Sige, Tres. Okay. Ang aton nga subtopic today is called invest expectantly. No, kagabi ginapanumdong ko paano ko i-translate ang expectantly man, no? Ang imo ginaasam amot kung ginapaabot, no? Expectant ikaw. It's all about expectation. Ang kabuhi, it's all ang ginapaabot mo, expectation mo. Sa imo kabataan, may expectation ka, may ginapanumdom ka bala nga amuning matabo. Sa imo nga trabaho, may ginapaabot ka, may gina-expect ikaw nga return. Sa mag-asawa, no, may gina-expect ikaw sa imo partner, sa imo asawa, sa imo bana, nga amo ni siya. And sometimes, if not most of the time, ang expectation, ang pag-assume sang palaabuton nga ginakuan mo, ini siya source of conflict. Kay tungod nga hindi makapuno, labi na gid sa mga asawa, hindi siya makapuno sa imo expectation, no? Lain ang imo gina-expectar sa iya. And also it's true sa aton kabataan. Ang aton kabataan, lain ang aton expectation nga reality bla sa matuod-tuod. Sa aton trabaho, so mga utod, may good side ng expectation, at the same time, may araman at bad side. But today, ang aton pagtun-an, it's about expectant, no? Expectant gina-assume tang expectation taya sa Ginoo, sa Dios. Okay? Amo na yang aton expectation. Anong meaning sini? Adverb ni siya, no? No meaning gina-describe niyang verb. Sa in English, isa ini ka the excited ka bla feeling, emosyon ini siya.
nga excited ikaw kung ano ang matabo. And sometimes good, sometimes bad. Amo na expectation. So amo na ang meaning sini. Sa siningation, last week naghambal kita about sowing and reaping, no? Matanom ikaw kag may expected nga harvest. Ambot kung kadumdum ka mo nga na-share naton diri sa aton kabuhi may dapat magtanom ikaw. It's about sowing and reaping, no? Giving and then receiving. Next. Sa Psalm 5:3, hambal diri sa Salmo, sa aga ko no, Ginoo, nabatian mo ang akong tingog. You hear my voice. Kag sa aga, ginahatag ko sa imo, ginaalay ko sa imo, offer ko sa imo ang akon mga prayer, ang mga request sa imo, Ginoo. And nagahulat ako expectantly. So mga utod, kung magpangadi gali kita sa Ginoo, dapat gid nga may expectation kita nga tumanon niya. Okay? But quantify naton ini ha. I-qualify naton ini nga expectation. Kay sometimes, okay, i-preempt ko na, ang aton prayer, sometimes wala naga-align sa iya pagbulutan, no? Sa iya kabubuton, sa iya will. So, importante gid bago ka mag-pray, nga dapat ang iya kabubuton, nahibalaan mo, kag ang imo kabubuton, naka-align sa Ginoo. Okay? Naka-align siya. Sige. So, ang giving, ang investing, thankfully, is all about expectation. Babasahon ko sa inyo isa ka passage of scripture halin sa Lucas. No, halin sa Lucas kag ini it's about ang maabtik nga enkargado. Kay ang aton nga Investing Thankfully series is all about stewardship. No, pagdumala sang blessing sang Ginoo nga ginhatag sa aton. Tod na. No, pagdumala tanan ini ang kawaton kabuhi ginadumala na. Ang aton nga pagpadako sa aton kabataan gina-manage na, ginadumala na. Ang aton career ginadumala na. Ano pa kung ikaw gasugod ka pa lang, magasugod ka pa lang trabaho, dapat mayara ka na ari mga utodo 1-year plan sa imo kabuhi, 3-year plan sa imo kabuhi, 5-year plan sa imo kabuhi, 10-year plan sa imo kabuhi, or even 20 years na plano na. Kung wala ka nagaplano kuno, you're planning to fail. Failing to plan is planning to fail. No, mayara ta na halambalanon. So dapat you have a goal, you have a direction. Siyempre hindi na nato not to mention nga dapat naka-align ini tanan sa pulong sang Dios kag sa plano sang Ginoo sa aton kabuhi. Amo paging pangadian nato ng kabataan nga ang ila kabuhi bala ma-align gid masigto sa kwan sang Ginoo. Sige, mabasa ko, mamati lang ta ha. Ang maabtik nga ikargado halin sa Lucas kapitulo 16 versikulo 1 hasta sa 13. Si Jesus nagsiling man sa iya mga gintutunan, may isa ka manggaranon nga tawo nga may enkargado. Ini nga enkargado ginsumbong sa iya mga nagausiks lang sang iya mga pagkabutang. Ginpatawag niya ang iya enkargado kag ginpamangkot. Ano ining nabatian ko na hanungod sa imo? Hatagi ako sing husay sang akon pagkabutang, kag gintugyan ko sa imo. Tungod kay indi ka makapadayon bilang akon enkargado. Ang enkargado nagsiling sa iya kaugalingon, ano bala ang himuon ko? Kay pahalinon ako sang akon amo. Wala ako sing kusog sa pag-arado sang duta. Kag nahuya ako magpakalimos. Naibaluan ko na. Kung ano ang akon himuon, agod nga kung wala na ako sing obra, may mga abyan ako nga magabaton sa akon sa ilang mga puloy-an. Ganing inpatuwag niya ang tanan ng mga tao nga nagkautang sa iya amo. Sa hanauna nagpamangkot siya, pila ang utang mo sa akon amo? Nagsabat ang tawo, 100 kagalon nga lana sang olibo. Ang enkargado nagsiling sa iya, yari ang imo listahan, pungko ka kag isulat nga 50 lang. Napirdi pang yamo. Sa isa ka naman nagpamangkot siya, kag ikaw pila ang utang mo? Nagsabat siya,
1,000, 1,000 nga sako sang trigo. Nagsiling sa iya ang inkargado. Yari ang imo listahan. Isulat nga 800 na lang. Ang amo, sining di matarong ang inkargado nagdayaw sa iya bangod sang iya pagkaabtik. Kaya mga tao sining kalibutan mas maabtik pa sa mga tao nga yara sa kapawa sa pagpatikang sang ila mga buluhaton. Kag si Jesus nagpadayon sa pagsiling, gani nagasiling ako sa inyo, gamitan ninyo ang dutanon nga manggad sa pagpakigabyan. Agod nga kun ining manggad maurot na pagabatonon kamo sa puluyan nga wala sing katapusan. Ang bisan sino nga masaligan sa dyutay nga mga butang, masaligan man sa dalagko nga mga butang. Kag ang bisan sino nga hindi masaligan sa dyutay nga mga butang, hindi man masaligan sa dalagko nga mga butang. Ngani kung hindi kamo masaligan sa pagpatikang, sang manggad nga dutanon, sino ang makasalig sa inyo? Sing matuod nga manggad. Kag kung hindi kamo masaligan sa mga pagkabutang nga iya sang iban, sino bala ang maghahatag sa inyo sang pagkabutang nga para sa inyo? Wala sing sulugoon nga makaalagad sa sa duha kaagalon. Kay pakalainon niya ang isa kag higugmaon niya ang isa. O kung pasalabihon niya ang isa, kag tamayon niya ang isa. Hindi kamo magkaalagad sa Dios kag sa manggad. Amen. Tatlo lang gid kabutang mga utod. Quickly lang kay mapadayon kita, ma-shift ko dugay-dugay. Number 1, life here ang kabuhi diri sa kalibutan pag dumala, no? Okay? Atong nahambal ko na sa inyo. Number 2, dapat maabtik kita sa pagdumala. Buti nga nun, ginahuna-huna naton kung ano ang matabo in the future. Sa tanan naton nga buhaton, may konsekwensya. Sa tanan nga aton nga desisyon, may consequence ina. Okay? So sa imo desisyon, sa imo kabuhi, kung amo ining desisyon mo, ang matabo, dapat kay balo ka kung anong matabo, maayo bala o hindi. So for example, mabakal ikaw duta. So prong duta, dito na butang sa tuktok sang kanlaon. Nga maglupok ang kanlaon, wala na value. No? Extreme nga akong example, but then, dapat kita maguna-una. Panumdumon gid naton ang aton mga decisions naton sa kabuhi. Kung hindi bala maayo, kung hindi. Kung ikaw nagaduda sa imo desisyon, pagpangayo sang advice sa may ihibalo. Amen? So hindi bingin hasty, hindi magpadali-dali desisyon sa kabuhi. Sa aton nga pagdumala sa aton resources, sa manggad, sa aton relasyon, no, hindi magdali-dali decide. But think about it. Panumdumag ipadalumi. Relationship and our decisions in life, dapat hindi magdali-dali desisyon, kundi tagaigid sa tiyempo, no? And number 3, gina-appreciate sang Ginoo ang aton pag maayo nga pag-steward, nga padumala, pagpatikang sa ginhatag niya sa aton. Kay ginhambal niya diri, ang sino nga masaligan sa gamay, masaligan sa dalagko. So mga utod gali, ang ihatag anay sa imo sang Ginoo gamay. Hindi ka pagtagaan sang dako dayon. Nga kabalo na siya sa yung matabo mo. But ikaw ya wala pa. Kagina training kaniya. So in terms of, for example, sa negosyo, hindi anay magdali-dali milyon, no? Mga utod, may confess ko sa inyo. Ako, nag-retire ko na sa isa ka-company before. So may nabaton ko, may kantidad ko nabaton. And I learned my lesson na kuan gid ko sa leksyon. Ang kwarta nga ginhatag sa akon sa early retirement program sa amon company. So gin-invest ko sa isa ka butang nga dali-dali kag wala ko ginpadaluman, gin-research. Ang akon nga mga partners, may partner ako, nga wala ko man kaayo na tagaan sang tiyempo sa pagkilala.
So kung may partner ka sa negosyo, importante gid nga kilalaha anay ang batasan. Kaya ako nakuha ko na gid ni. I learned my lesson. In short, napalpak mga utod ang negosyo. Kang hindi gamay nga kantidad mga utod. Tuod na, hindi gamay nga kantidad. And then, so, syempre careful na ko subong. Kag, amo man nga ginashare ko sa inyong leksyon nga nakuha ko. Study gid anay. Kag, ang importante gid kung masalig ka sa isa ka tawo, padalumi gid anay, testingi anay siya sa gamay bago maghatag sa dako. Amo man aton Ginoo. Kung masaligan ikaw sa gamay, masaligan ikaw sa dako. Kung ikaw hindi masaligan sa gamay, hindi ka man pagsaligan sa Ginoo sa dako. In ministry, sa ministry, madamo nga mga pastors, no? Ako, nag-start man ko, nablang hakot-hakot, bala sa una, sa Cebu pa ko, wala pa ko nakakuan. Hakot ministry, inablang madala sa mga, mga instruments, no? Sang kuan, kay rent lang man kami sang space dito sang una sa Cebu. So ginakarga ina, kag ginahakot, ginabutang sa venue, kag dra. So hakot boys dra nag-start. So kung sinong masaligan sa gamay, masaligan man sa dako. And from there masaka ka. Ang Ginoo ang ma-promote sa imo. Siya na iyang ma-promote sa imo. Amen? Kay mas mabakod pag ina. Kung tao lang ang nag-promote, delikado. Kay may tendency nga mahulog. Kay ko nang Ginoo yang magkuan hindi na mahulog. So muna ang aton makuha sa sining leksyon ka i-connect nakon dito sa Ecclesiastes, no? Nga ginbasa naton kaina. Sige next. Ma-shift na ko subong. Okay, now kay tungod nga subong is a season of thanksgiving, pagpasalamat. And kay balo man kita nga pagpasalamat, damo forms, damo porma. Ang pinaka mabugat, ang pinakasakit, ang pinaka-sacrificial is about giving. No? Kaya ang giving ko, no, ikaw na, imo na. Especially kung gatrabaho ka na subong. Kung ano man ang imo nga na-earn, kag ano ang imo ihatag, halin ginaya sa imo. No? Okay. Mamangkot ka. Spiritual man ang giving. How spiritual is giving? Kay physical man na siya. No? Spiritual, ari ang sabat nga utod. Even though, no, ang aton nga paghatag sa natural world, sa physical world, ara kita sa physical world, sa natural world, but it produces spiritual results that affect the natural world. Okay. Even though gahatag kita sa physical, no? Gahatag kita sa physical, sa basket. Ang paghatag mo, maka-apekto sa spiritual ina nga bagay, nga maka-apekto sa natural mo, kakahimtang. Explain ko na, medyo madalom siya, no? Next. At what point does giving become spiritual? Paano nga punto nangin spiritual ang paghatag? Kay gahatag ka man, physical man na matag ka dira. Damo nga mga tao naghahatag sa Ginoo, pero lain ang motive. Lain ang ila intensyon. Naghahatag sila, most gid ha, naghahatag sila because gusto sila maka-receive, makabaton. Amo nang attitude gid, kalabanan. Naghahatag ko, kay mabaton ako. Wala man na problema. Galing kay imo nang pinakanubo nga level sa paghatag. Okay? Kay ang paghatag is about sowing, pagtanom. Every time nga maghatag ka diri sa basket, nagatanom ikaw. Nagatanom ikaw sa ginharian sa aton Dios. Okay? Tandaigid na mga utod. Next. Kaya, if you remember, last week, naghambal ko nga ang prinsipyo sang ginharian. Principle of the kingdom is about sowing and reaping. Pagtanom ka pag-ani. No? So, kung ikaw magtanom, mag-sow sa kingdom, sa ginharian, sang Ginoo, spiritual ina nga bagay. May spiritual aspect ina. Nga paano? Kaya magtanom ikaw,
may pagtuo dapat nga upod faith. May aspeto sang pagtuo sang faith. Okay? Explain ko. Every time nga magbutang ikaw, mag-give, ako, ang example ko lang anay giving sa kwarta, ha? Pero it's not limited sa kwarta. Hindi pag i-misquote. It is giving, actually, ang pinakadalom gid is giving your life, ang imo kabuhi gid sa Ginoo. And money is just a part of it. A big part, but just a part of it. Parte lang na siya, gamay na siya nga part. Pero amo ning pinakadlapit sa tagipusoon sang tao, makatandog gid sa ila. So when you give, when you sow, faith is involved. May pagtuo dapat. Wala kita naghatag nga kaya kung maghatag ka lang for the sake of giving, wala pagtuo, mabudlay ina. Next. Ang faith factor. Okay? When faith is involved, kung may pagtuo ka sa imo paghatag, no? May gina-release sa spiritual realm. May release, ginabuyan sa spiritual nga, because kung faith nang involved, hambal na to sa Bible, without faith, it is impossible to what? Please God. Wala pagtuo. And sometimes, kung ang imong, for example, ang imo ginaganar, for example ko lang, 500 pesos lang. Tapos mahambal ka nga, ihatag ko pa ning tunga 250. Do ka bugataw. But then, sa imo pagtuo, Lord, Jehovah Jireh, no? The Lord is my provider. When you sow into the kingdom in faith, God will not leave you nor forsake you. Hindi ka pagpabayaan. Tanan mo nga needs, tanan mo nga kinanglanon, hindi niya pagpabayaan. Ipunan ka niya. Nakuha nyo? Kung may faith na involved, especially kung may sacrificial giving. No, amo na diriya sa kalibutan mo, amo na diya sa ginharian. Ari ka mo diri subong, ang ginharian sang Dios ari diri. Nakuha ninyo? No? Kay ari kita believer kita, nagapati kita. We are believers. So whenever gundiin kita, didto ang ginharian sang Dios. Kabalo ka muna. So kamo kung maglakat na sa inyo nga for example sa inyong ginaubrahan, ginadala ninyo ang ginharian didto sa inyo ginaubrahan. Pinaagi sa imo. Amen? So, hindi pagkalimti ina nga ikaw nagadala sa ginharian sa imo kaugalingon. Okay? So, faith factor. Now, we go to giving. Okay. Dito address. Giving and receiving. Paghatag, kag pagbaton. Ma-start kita. Kasi most of the time, ang aton nga pag-inchindigin, maka-give kita, kag maka-receive. But then, makahatag ikaw, din halin ang ginhatag mo, halin man sa Ginoo. Correct? Halin man tanan sa Ginoo. Tanan. Hindi ka makahambal nga iniya ginpabalasan ko na hindi. Halin tanan sa Ginoo. I-acknowledge lang bala. No? Giving and receiving are two different things. Lain-lain ni silang aspeto. Mga utod, medyo madalom-dalom ang aton nga kwan. Focus lang. Most people are looking into the natural to bring in the harvest. But that's not the harvest comes. Where the harvest comes. Hindi ina siya. The way the harvest comes is the same way you sow for it in faith. Anong butsi ganon? Ang trabaho sa aton Diyos ni Jesus Christ is to what? To save souls. Mga kalag. Amo na yung main gid niya yung trabaho. Amo gid na ng main niya nga focus. Ever since nagkarisya sa kalibutan, ang iya gid trabaho nga maluwas ang tanan. Nakuha nyo? Amo gid na ha? Amo gid na iyang Ginoo. Amo nang trabaho sa aton Ginoo. Now, kung ikaw, you agree to that idea of saving the lost, kanamo-damo gid mga utod, hindi na ta magpalayo sa aton na lang pamilya. Paminsarabla pila pa sa aton mga utod, mga tatay, nanay,
hinablos ang wala pa makakilala sa aton Ginoo. Pamuntsara nyo lang. Di gusto nyo nga, for example, kitaya ato na sa langit, tapos ang aton mga parinti, naga-swimming. Kuha nyo buot ko si ganon. Hindi kala, So, tingwaan tagid, mga utod, nga maluwas man sila, makakilala man sila. Amo nang ginasow naton, amo nga aton nga purpose ang giving. Nga damo ang makabati sang pulong kag maluwas. Nakuha nyo? Sowing into the kingdom is about saving, being partners. Mapartner kita sa aton Ginoo sa pagluwas sang mga kalag. Kay mas importante ina sa Ginoo kaysa sa makwarta kag sa sini nga kalibutan. Kay hambal niya ini nga kalibutan maperish, madula tanan. Pero ang pulong hindi, no? So ang pulong niya is about saving, maluwas. So every time kada tion nga maghatag kita sa aton kaugalingon, whatever way, ang iyong treasure, aton talent, aton nga resources, we are co-partnering sa aton Ginoo in giving. Next. Faith must be involved. Dapat gid may pagtuo, mga utod. Hindi pwedeng wala faith. Kung wala pagtuo nga involved, hindi maabot ang harvest. Ano ning harvest? Ano ning ani? Harvest ini sa kalag. Harvest ini sa mga nadula sa kakinharian. No? Kaya kung sa diin mo makita ang pagtuo, makita mo man ang spiritual nga gahom in action. Nga nang in reality sa natural. Anong butsing anon? May maara kita mga times nga ginapangadian ako, may one time, may isa ka nagpalapit sa akon, mag-asawa, bata pa sila, for a time, do mga 3-4 years na sila wala sang anak. So, nagpabulig sila, nagpapangadi, no? Kagin pamangkot ko sila, may nagatuo kagid bala, nga tagaan ka sang anak sa aton Ginoo. So, nagpati siya. So, gin-pray namon sa Diyos, sa Ginoo, nga makabata, sila makabusong ang babae. Mga utod, after a while, no? I think a year or two, hindi na ko kakuan. Nagkuan gituod, nagbusong ang babae, kag nagbata sila. Oop. So, amo nang buot ko sing ganon, nga kung may pagtuo, ang heaven, kag ang earth, naga-connect, naga-meet. Kag whatever is impossible, ang hindi posible sa natural, naga-posible. So, depende na sa imo pagtuo. Nakuha niyo mga utod? So, sining nga season of giving, hindi ka makambal nga wala kuya sa may hatag. Miyara gida. Hindi pwedeng wala. Kaya nga, ginatagan ka gid sa Ginoo mo. Hatagan ka niya. So, ang prayer ko, natagaan ka mo sa Ginoo para makahatag man ka mo. Actually, it's not for us ang giving, but it's for you. Paano natabo? Para makagiho ang imo faith. Kag kung mag-move ang faith mo, makagiho man ang Ginoo sa imo kabuhi. Amo ina ang giving. Amen? Next. So faith must come first. Dapat gid may pagtuo anay bag-o maghatag. Kung wala ka pagtuo, hindi ka lang anay maghatag. May hesitancy ka bla? May gina-withhold ka? Kay na, nagstorya kami nga ang aton gani Ginoo, aton Diyos, wala nag-withhold, wala niya ginpunggan ang paghatag niya sa aton. Even ang iya anak, ang iyang pinalangga nga anak na si Jesus Christ, ginhatag niya sa kalibutan para sa pagtubos sa aton mga sala. Wala niya gin-withhold. Amo niya kita sinakapalangga. But, kung sino ang nagatuo sa iya, amo man da expectation sa aton Ginoo. Hindi man naton pag-i-withhold ang aton kabuhi para sa iya. Amo lang man na. Amo nang giving and receiving. Kaya naghatag anay, we give because we first receive. Amo nang hambal sa Bible. So kung na-receive na kita, we give. Amen? Dapat may faith gid, may pagtuo sa paghatag. Ano ini? Maghatag ikaw damo sa maluwas nga kalag. Nagabulig ikaw sa ginharian sang Dios.
Giving begins in the natural, and when faith is released, it enters into the spiritual. No, may correlation na siya. Kabudlay maghangop, pero sometimes we walk by faith, not by sight. So dapat ang pagtuo ta mas nagapangibabaw sa ato nakita. May isa ko kakilala, taga diri sa Bacolod, na COVID siya. Hindi, na may tumor siya, may tumor. So, cancer, malignant. Or grabing pagtuo niya mga utod. Ako believe ko sa pagtuo sa itong babae, no? Kagambal niya, wala na ko sang tumor, ginayo na ko sang Ginoo. God has healed me. Amo nang ginasambal niya sa lawas niya. Pero ara pang iya tumor, I think sa breast or sa diri na yon. Breast cancer, no? So, ginayo siya sa Ginoo. Sa nagkadto siya sa doktor, mga utod, grabe nga, may gabukol mo, may gabukol. Nakita mismo sang doktor na dula ang gahabok. Ang gahabok ba lang? Hindi, magahabok, gina. Nagkupos, flat sang doktor. Nakita mismo sa iya, very big. Grabe nga miracle. Amo na iya sa Ginoo. Wala pa nag-abot ang imong healing, gina-claim mo na mo. Kaya ang aton nga kadalagan na victory naton, nahatag na sa Ginoo, saan 2,000 years ago, sa cross. Tama? So, i-claim ta na lang subong. Depende sa pagtuo mo, it will be given to you. Grabe gitong kuan sang atong babae experience niya sa miracle sa iya life sa kabuhi because of our faith. Okay. Hari pagid mga utod, God takes not the money, but faith, and produces miracle with it. Maghatag kita diri, wala, ang Ginoo hindi inanglan sa kwarta ta. Iyan itanan. Ang balyagan sa Psalms, no? God owns the cattle in 1,000 hills. No? Upang nag-iyahan niya. Tanan nga baka, nga makuan, iyan niya tanan. Tanan sa kalibutan. So, hindi iya kinanglan aton kwarta. But, every time maghatag kita, ang ginabaton niya, hindi ang kwarta, kundi ang imo pagtuo, imo tagipusoon. Amen? Because gahatag kita, because first and foremost, we give because of faith. Next. So, 2 Corinthians 9:10-11. Sino kuno ang naghatag sang liso, sang binhi, sa manog tanom, kag pagkaon, no? Amo man ang mahatag sang kag pagpadagdamo sa aton increase our store of seed and will enlarge the harvest of our righteousness. So every time we give, may righteousness is a pagkamatarong. Gina-increase ang aton pagkamatarong because faith is about righteousness. Ano ang matarong? And matarong is about faith. Kung ikaw may faith, may pagtuo, matarong ikaw. Si Abraham bala, Abraham, ginkuan sila nga father of nations because he is a father of righteousness. He gave. Naghatag siya. Inatag niya ang iya anak, nga si Sino. Si Isaac, sang inambalan sa Ginoo nga ihatag sa ako na imo pinalangga nga anak. Wala gid niya pagduda si Abraham niya. Inkuha niya si Isaac, imbutang niya sa kabayo, donkey or something. Ginlakat sila sa bukid, sa muraya. Nagbuhat siya sang altar, imbutangan niya kahoy, imbutangan niya gas. Imbutang niya iyang anak, hindi wala gas. Imbutangan niya iyang anak nga si Isaac. Kag sang patyo na, bunon. Ano hambal sa Ginoo? Hindi patyahi mo anak. Kay nakita ko ang imo pagtuo. So it's about righteousness. So every time we give, ito yung gani, anak yung giging pangayo sa Ginoo ha. Aniya subong at yung pangayo sa Ginoo ya kwarta. Or hindi man kwarta, aton kabuhi. Amen? Nakuha niyong punto ko. So every time we give ourselves. And every time we give wala tayo naga-withhold, wala tayo naga sa Ginoo, nagahawid.
makita sa Ginoong iya aton tagipusoon kag i-bless kita pareho kay Abraham. Amen? Amen. Next. And last, we give in love. Muna yung pinaka-highest. Pagpalangga. Mga utod, may pamangkot ko sa inyo. Palangga nyo ba lang Ginoo? Nga hindi nyo makita. And next kong question, kung palangga mo, gaano mo siya kamahal Tagalog? Paano mo siya kapalangga? Kung i-measure bing imo pagpalangga, okay. 1 to 10, hindi magsabat. Inyo lang na, taguan nyo lang. 10 being the highest, ano mo kapalangga ang Diyos? Ano mo kapalangga ang Diyos? So give in love. 1 peso given in love, maghatag ka maski pisos lang. Kung naghatag ka sa paghigugma kapag tuo, it means more to the Lord than at million peso. Kaya ginhatag sang isa ka wala nagatuo, kag wala nagapalangga. Mga utod, kilala niyo man si Bill Gates, no? Well, si Bill Gates is, I don't know, but may sila ni Steve Jobs na, they are atheist. Well, wala sila nagatuo sa atheist, wala Diyos sa ila. But they give. Kagang hatag nila, bilyones na yung mga utod. Bilyones na yung maghatag sila yung mga bilyonaryo na yan. But then, does it move the heart of God sa ila paghatag? Muna question. Ikaw matag ka lang piso, 5 ka piso, but it will move the heart of God. Why? Because you give in love and you give in faith. Amen? Ari mga oton, may question ko sa inyo. Dalaan nyo lang sa inyo balay kag painu-inui, huna-hunaa, i-meditate, subong, karon sa gabi, bago ka mo magtulog. Are you going through a season, nagaagi ka bala sa isang tiempo, subong sa imo kabuhi, nga kinahanglan mo gid magtuo, mag-trust, magsalig sang plano sang Dios sa imo kabuhi. Nay kaliwat. May ginaagyan ka bala nga kinahanglan nga magtuo ka sang plano sang Ginoo sa imo kabuhi. Mga utod, may plano ang Ginoo sa imo kabuhi. Tagsa kita may plano. Hindi ka makambal nga wala ya plano Ginoo sa akong paggusto ko ya. Hindi pwede na. May plano gid ang Ginoo sa imo kabuhi. All you have to do is trust Him, pagsalig sa iya. Kag magtikang ka, step in faith. Kaysa Ginoo, dapat anay mag-step kita bago siya mag-move. No? Hambalya kay Tomas, ibutang ang imo kamot sa akon kilid, ka akon mga kamot, sa akon mga pilas, para may balaan nimo nga ako na ini. Tapos naghambal pa nga aton Ginoo nga, blessed are those who believe, who do not see, and yet believe. Mas bulahan atong nagapati, maski wala nakakita. Kesa itong mga tao nga na mapati lang, kay nakakita sila. Amen? Sa ginharian sang Diyos, dapat anay magpati bago may magpakita ang Ginoo, may matabo. We have first to believe and then we will see ang iya kaayo sa aton kabuhi. Nga aginamuhimo ina sang Ginoo para ang aton magpagtuo sa iya, ang aton pagsalig, ang aton faith mas ma-elevate pagid. Amen? Amen. Just next. Okay, matapos ko dira. Kag sa pagpatapos ko, tani sa sining season, gina-training kita ha. All this time, ever since we started last week, sang nagsugod kita last week, gina-training kita sang Ginoo, no? Paano not to think of ourselves, hindi kita magpanumdum sa aton kaugalingon, sa aton sitwasyon, sa aton, oh Lord, paano na lang ko? But to think out ang iya goodness sa aton kabuhi, nga hindi iya kapagpabayan maski maghatag ka pa. Amen? Amo nang training naton. Nakuha niyo mga utod?
ini nga season, ini nga tiempo sang Thanksgiving, pagpasalamat, gina-training kita sa Ginoo, hindi pag-focus sa imo self, sa imo nga kaugalingon, kundi pag-focus sa aton Dios, sa aton Ginoo, kag sa iya kaayo sa aton kabuhi. Nga maski anong aton nga paghatag, hindi yagid kita pagpabayan. Amen? Sige, magduko kita kag mga di. Amay, salamat gid Ginoo. Sang imong pulong sa imong mensahe sa amon subong. Ginoo, kabay pa nga magpanalupsop ini sa amon tagipusoon, sa amon huna. Kag mga bag-o sa amon pag-tanaw sang kabuhi, sang pagtuo, sa paghatag, sang pag-thanksgiving sa siningation Ginoo. And Lord God, pabakura pagid kami sa paglakat sa pagtuo sa imo. Salamat gid Ginoo. I-bless ini nga aga kag ini nga semana sa imong katawhan. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Hello, may aga sa liwat. It's our giving time. Akong basahon diri sa Mateo 10:8, nakabaton kamo nga wala magbayad, gani maghatag man kamo nga hindi magpabayad. Sa libro ni Mateo, si Paul bala nagapadumdum sa aton nga kung kita magtanom sang binhi, liso, sang kaalwan, magaani man kita sang bugana nga mga padya, rewards, gantimpala kung sa Tagalog pa, sa naayon sa mga plano sang Diyos sa aton kabuhi. Kagi natudlo man sa aton nga maghatag nga may kalipay kag wala sang pugong-pugong. Nagapalapit na aton Thanksgiving, no? Kabay pa ini makapadumdum sa aton kung ano kaayo ang Diyos sa aton katutom sang Diyos sa aton kabuhi. Kabay pa sa aton paghatag ara ang kalipay nga naupdan gid sa gihapon sa tanan nga tion sa pagpasalamat. Kabay nga pakamayon sang Ginoo aton paghatag sini nga aga, mga muyo kita. Maluluyo namon nga Dios, gina-bless mo kami sing sobra-sobra. Buligi nga matun-an gid namon nga mag-share. Himua kami nga isa ka maalwan, mapainubuson nga Kristohanon. Ginoo ko, ginapasalamatan kag namon sa gihapon kag ang tanan nga kahimayaan maging sa imo kag sa imo lang gid. Sa ngalan ni Jesus, amen. Kung ready na kamo sa paghatag, ari aton basket, pwede na kamo katindog kag mag Five reasons to join a life group. Hallelujah. Relationships. Hallelujah. Okay. A life group gives you a chance to build deeper friendships. Learning the Word of God. In life groups, it provides time for one-on-one discussion. Opportunity to serve others. A life group gives you the chance to bear others' burdens, serve their needs, and step out beyond your own issues. Place to invite friends. Life groups are a natural place to invite friends and family. Discipleship, like the New Testament. When you are in a life group, you are following the New Testament pattern of discipleship. Acts chapter 2, verses 42 to 47. Amon source, ang among nga Diyos, amon amay, kag ikaw gina lift up gid namon Lord, gina pakamataas namon Ginoo. Kay Lord God palangga ka namon. Sang bugos namon nga una-una kalag kag lawas gina-offer namon sa imo Ginoo. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you
and give you peace in Jesus' name. And all your people will say, Amen. Plakpakan tang Ginoo. Mayong aga sa tanan.